Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:06. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May umaga naman sa aton na mag-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Miyerkules na kita, Pebrero 26, tuig 2020. Aksyon Hotline. Liwat na naman kita nga magapangalagad karon nga agad tub-tub kita sa takna nga alas 9:15 sa pagdulong sa inyo sa pila ka mga nagapanguna nga may impormasyon balita diri lamang sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Ang aton sining nga pagpangalagad hindi lamang sa on-air kundi ang aton sining pag-abi-abi sa aton nga magka-aksyon nga nagaupod na paagi sa online. Aksyon Hotline. Sa mga listeners naton nga naga-monitor via Facebook Live kag sa YouTube, good morning sa inyo. How do you do? Anong mga ginatrabaho ni man subong din ka man nga bahin sang kalibutan? Mabatian na ang aton sining nga pagpangalagad. Aksyon Hotline. Ginaupdan kita karon nga aga sa technical side ni Aksyon Henry Espulgar. Araman, back up naton karon nga aga si Aksyon Dorel Cabato kag Aksyon JM Baikin. Ako naman ang inyo amigo sa mikropono. Aksyon Artay Hupon checking in diri sa Miyerkules di Badles, no? Amo ni siya ang umpisa mayara or ginatawag nga Ash Wednesday kon sa pulong in English. May ara na kaina no sa mga naggaladto sa simbahan aga pa para sa sining Ash Wednesday. Ti kundi ang simbahan nagambal na may panugyan ang iban bangod sang COVID-19. I don't know na ano mga measures kaina ginhimo sa mga kasimbahanan diri sa aton sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Aksyon Hotline. Let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangalagad sa aton nga mga pangulong dinalano kon mga headlines. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, hoy, ang ginadusoong nga pagatag 30,000 pesos nga anniversary bonus sa mga empleyado dira sa Seneco gina-question sa Consumers Group. Ibalon ta madetalye sini karon kay do isa diri nga nagbulgar man sini. Parte sa bonus kay naghatag
miyembro kag official man sa Seneco board. Paano na come up ini kay ang question karon nga gina-raise ang consumers group nga yukan? Paano kag diin anong basihan sa paghatag pag-provide sini sa anniversary bonus para iya sa mga empleyado, no? Ipadayday ta na karon sa isaman ka mga opisyal diri sa Central Negros Electric Cooperative. Ako klaruhon ko katulad sa ginambal kag statement ni Attorney Vicente Sani Pichiri III, why kita nagakontra para sa benepisyo sa mga empleyado. Aton ginasuportahan ta gina because ti para mani sa kayuhan sa mga empleyado dira sa Central Negros Electric Cooperative. No, para mani sa mga empleyado sa benepisyo nila da. No, ang question o galing kon nanong implikasyon sini in general, no? Kag anong basihan no sa paghatag sini sa ila sang bonus inakaron idayday ta para at least base sa iban nga mga electric cooperative way kita kay balo basi nagakatabo man sa headline number 2. Oy dali na lang pila na lang katulog kag ipatuman na diri sa Metro Bacolod ang implementation sang no segregation of collection policy. Ang pamangkot natapos balas ang 61 ka mga barangay sa Bacolod. Ang ila sini nga pagplansya sa schedule upod sa IPM construction. Na plastar na bala nila na ara na bala sa implementation stage na kapag abot sang March 1 okay na on the go na sila gilayon. Dapat i-comply pag nila as part sa sining ginatawag no segregation and collection policy sa tagsa nga mga barangay hibaloon. Sa headline number 3, grabe ho, buwas na ang Regional Oversight Committee deliberation sa sining ginaduso o kon program nga pagdeklarar sa isa ka barangay bilang drug clear area. Pero may mga operation pa ang PDEA kag PNP nga nangin successful kag may ara gyapon sa tagsa ka mga barangay nga nagakaladakpan bangod sa illegal nga droga. May mga aplikant sa ihan nga mga barangay nga ang ila sining naging subject sila sa anuman nga operation nga naging successful. Ang kagiban pa nga itong sinita lakayan karon iyang nga aga. Rami-ramihon talang ni Action Radio Philippines Standard Time alas 8:12 na. Tob-tob lamang kita alas 9:15 karon nga aga sa pagdulong sa inyo sa pilag ka mga nagapanguna nga mainformasyon kag balita. Ang inyong mga mensahe palihog lang ipadala diri sa aton nga pagpangalagad 0938-225-5017 amoy na nga aton sining nga text hotline nga pwede mapadalaan sa inyong mga mensahe. Again, 0938-225-5017. Bacolod kuno why di illegal gambling nga nagaluntado sa probinsya tinano ini ang mga pabulang once may ordinance ang local government unit hindi magyapon marakpan na no pero ining mga ginahimo nga mga pabulang sa mga barangay no kun sa mga lugar nga ti may mga ara iban nga mga tao nga nagapulo pabulang lusok-lusok bala no nga hindi angot sa ilas ni barangay activity ba kabudlay sina pwede ka mo dakpon na sang otoridad halong ka mo halong kay subong do mo na iya ang gusto ikampanya sang tagpamuno sa Philippine National Police illegal o campaign against illegal gambling. Di ang akong paglantaw gani basta bisan ano nga sports da basta may posta illegal gambling na mo. Forma na sa illegal gambling. Pero pagkaronan tayo na alas 8:14 na Action Radio Philippines Standard Time. Online sa hotline. Unahon ko lang ang parte sa Seneco no kay na-interview diri sa Action Radio Bacolod si Attorney Vicente Sani Pichiri III nga mo man ang nagrepresentar kag isa sa mga support kon parte sa mga issues sang konsumidor halin sa Basiwa pakadto sa Seneco sa idalom sang Yukan nga grupo.
tingin na question nila kay nagbuwa ang balita nga may ara sa ipanagtag nga anniversary bonus sa mga empleyado sa Seneco. Now, hindi man malipod nga sa una sang tiempo yan ni Mr. Roy Cordova bilang presidente sa Seneco, kundi may mga transparency meeting, no available ba anytime ang information about Seneco and the development. But after sa pagkambyo no sang liderato sa Seneco, gaina ganigin try man aton o bisa pa kahapon nga maka-communicate kay Mr. Dwight Carbon kay gusto ta ipa-explicar kag gihibaloon man siya kung ano ning rason kung nga aga naka-come up sa ginatawag naton paghatag bonus sa mga empleyado. Klarohon ko nga ako personally, why ko yan nagakontra sa mga bonuses nga para sa mga empleyado. No? Halimbawa sa electric cooperative like Seneco, kaya para sa empleyado na mo. Kag inang mga performance bonus, why ginayang problema? Okay, para na sa performance Manila nga daw pag-appreciate kag amo na ang pasalamatan taman nga nagatrabaho sila insakto pero ti ari subong gina-question ini ang parte sa ginatawag nga anniversary bonus kay duway kuno basihan kag paano ini nanong implikasyon sini. Joining us this morning is no less than the Vice President of the Seneco Board. We have Sir Roy Cordova on the line. Sir Roy, how are you? Good morning. Art, mayong aga sa imo kag sa tanan nga gapalamati sa programa ninyo. Thank you so much for the time, sir. Nakibot man ko kahapon kay in a way ginasunod na ni mga updates sa Seneco but na-interview dali sa Action Radio si Attorney Vicente Sani Picheri III nga nag-represent sa grupo sa Yukan kag nagambal sa nga may amo naman nga may mga proposal parte sa I understand 20,000, 30,000 pila to nga anniversary bonus sa mga empleyado da. Ay no nga familiar kag may ideya kag sini kag daw pag insindi ko do sa imo naghalin nga information do ikaw nakabulgar sini sir mo. Yes, Action Art no. Una mahambal ko diya as representative sang District 4 no sang konsumidor sang Seneco. No, kay ti bilang representative sang mga konsumidor sa Seneco, obligasyon nato na to be transparent. Yes, thank you sa kay Attorney Pichiri sa Yukan, we should be transparent. Ang Seneco every year nagahatag sang ginatawag nga anniversary bonus subong ika 45 years na ang Seneco no since 1975 no pag pundar sini. Ti kada to iga nagahatag kita sa anniversary bonus. Kaga na dumduman naton Action Art sa imo malagani programa nga una da ginpabalo naton ang mga konsumidores kaysa nagligad nga tuig ginpabalo naton ang mga konsumidores nga from 7,000 na nga sang 2018 nga ginahatag nga sa nga anniversary bonus ginhimo nga 25,000 kag na diskubrihan naton to nga ang 5,000 sa 25,000 in the amount of total amount nga 2 million ginhatag sa sa kampanya sang party list sang ginasuportaran sang Seneco kag gin-expose actually ginpailan kung gani kaso sa Presidential Anti-Corruption Commission mo no kag ato na to subong pinding ti subong nasulit naman ina nga sitwasyon no kaysa nagligad nga mga board meeting ang management nag-recommend nga imo on 30,000 ang anniversary bonus no kay last ganito I'm sorry to butt in Vice Yes, nagligad 20,000 to ya. Subong do increase mo on 30. Okay sir. Okay, yes no? sir. To be fair to the employees kaya ako as union president kinahanglan we have to pay their or give them reward no sang mga performance man mo sa mga empleyado kaya nakita man naton mga labi na mga frontliners naton mga linemen mga meter readers nagapatial sa init kag ulan no aral na sa to so they are entitled for that no so gin-recommend no kay kami sa board ang amon decisions owned o kung mahalin ina from the management recommendation, hindi kami pwede ka matomato sa board, no? So, recommend ina sang management, no? Kag may mag-recommend na sila,
ipaprobahan na sa board. However, ang amon man decision sa board, ang board resolution namon subject ina for NIA approval. Kaya tungod i-evaluate man na sang NIA ang ginakuha namon, ang resolution namon, no, giving 30,000, no. Ugaling kay may reklamo sa Seneco kang nagpadabot sa akon, no, nga sininga Roy, ang kwan sir, ang ano ni may plano nga buhinan 4,000 kung maghatag ang 30,000 buhinan nga 4,000, and I'm very sorry to say bogin balik naman sa nagligad ba nga amo naman na natabo, no. So kuha naton nga question naton ina nga ang buhinan 4,000. Ang 4,000 in fairness sa management gaplano sila nga buhinan sang 4,000 kada empleyado or 400 employees na tanan, including officers of the Seneco. Okay. Nga ang 4,000 na kumatingob na sa gamiton ina sa pag-improve sang key performance standard. Ano yun yung key performance standard? Amo ni sa ang parameter or yardstick sa pag-determine sang categorization sang Seneco to maintain sa AAA kinahanglan taason ang percentage. Like sa election, kinahanglan ang turnout sang boto 25%, kag ang 20% naman sa AGMA, no, annual general membership. Ti amo ini mapul sang kwarta, ang 30,000 buhinan plano buhinan 4,000 para gastuhon ini, no, gastuhon to be direct, no. Pag ang 4,000 is parts ang 4,000 magkadto sa mga persento ang mga mga empleyado, ang mga butante, of course kinahanglan mo transportation, no. Isa sa mga strategies, no, according to the management, no. So kita again, no, to be transparent, gusto naton ipadabot ini, no. Kag ako, to be frank, withdraw ko ang affirmative vote ko na. Kag nag-abstain ako sa ini nga the same is true sa ginahimo ako nakon sa nagligad nga anniversary bonus, and I'm very sorry to say sa mga empleyado sa Seneco, kaya ang guwa ko da daw nagkontrabida ako, but I have to stand, no, sang akon nga diretso, kag ang akon obligasyon bilang nagpagpungko dira sa Seneco bilang representative sang mga member consumers sang Seneco. But so, during the time, sir, I'm sorry again to butt in. No? During the time sa meeting ninyo, na-come up giman o na-deliberate giman ni sa board meeting, mo giman yung plano nga hatagan i-increase ang ila sining bonus, and then may ara sa may iiban ining 4,000? Actually, no, sa first board meeting, amo gani na nung nakibot ko, kay kun ginhambal ni nila sa pagpa-approve na nila nga may plano sila buhinan, pareho sa nagligad nga tuig, on record, ma-abstain kid ako, no. Unfortunately, why na nila sa succeeding board meeting sa nagligad sang April 19 I submitted my abstention and my withdrawal to the affirmative votes kay hindi ko conforme. Okay. So, Kaya mo, why kaya nag-question sa ihatag ang benefit sa empleyado, no? Which is, namuno mo kayo na deserving gimaning ibanda bangod sa pangabudlay nila. Pero why gin man sa basis, sabi technically speaking, basihan nga amo giman ang dapat nga bonus nga batunon nila? actually, no, ang to be, depende na sa availability, to be frank and straight with. Okay. Depende ina ang ginagawa naton sa availability of fund, no. That's why sa matutuod lang again, no, withdraw ko na kay sa tutuod lang sa nagligad nga kuha na ta single centavo nagkuha ako mo kinahanglan man nato ng kwarta. It's more than 30,000 na to sa para sa akon, subong 30,000 sa akon. Nagambal ako kay ginabasol ko nila nga gin-expose ko kuno. Siling ko the same, not a single centavo nga makuha ako kay tindugan ko nga akon nga pag-uponer sina. Okay, so you maintain your decision and your stand nga hindi nakakadapat. Nga sir nga hindi nakakadapat taw nga hindi dapat. Ako niya why ko ga question sang 30,000 hindi ka kadapat nga liputon kami ano nga tani ginambal sa pag-board meeting to sa nagligan nga mo ng plano niyo sa management nga 4,000 no kay ti ihatag isakwan sa kampanya nga damo man pamaagi may institutional kita sa Seneco da
nga kuan aspect nga fund no budget Mm. ti amo ina nga ang kuan naton ang ginatindugan naton kag ang categorization no talking about 2019 ang basihan subong sang niya ang categorization natapos na sa Seneco and congratulations in advance sa mga empleyado sa Seneco kag sa management nga may initial subong nga score ang Seneco na within AAA gyapon no ang ining ginadiho ni subong categorization naman ni parameters naman ni for the 2020 Okay. Oo. Mhm. So, kung lang taon, deserving gid man nga makabaton bonus and you are not questioning about the bonus but you are questioning about the process kada way ka mo ginpabalo sa insakto. Actually, may isa pa kikuda no kay gusto ko lang i-submit no ang nagligad, i-reiterate ko lang ang nagligad to kaya na sa akon affidavit. Okay. Nga nag-question ko to sa nagligad nga paghatag nga gin-raise ang kwan ang categorization bonus. Kay magsiling kita bonus kinanan ang source na sa other revenue income or ORI no. It should not be source sa ginatawag nga operation expense no. Kaya ang operation expense para na sa sweldo kag tanan no. So amo na ginakuha naton nga gusto ko lang no I should be kwan i-reiterate ko lang ang sa affidavit ko nga gin-file ko against sa sining issue binagid sa administrator sa NIA nga ginaprobahan niya nga ang source of funds sa DSM sa OPEX no. So amo ini ang ang isa sang mga issue nga dapat solbaron sini no. Ang ano to sir? Ang ano tong kung other revenue income gani nga source ni sa hindi na ni kinanan ipa-aprobahan gani sa NIA okay. Kay kung other revenue income inibla mga penalties nga which is not part nga ginabayran universally or sang bilog nga mga empleyado sa mga consumers no. Okay. This is part of the rate nga distribution, supply and metering charge or in short OPEX nga part na sang rate nga ginabayran naton or distribution charge no. Okay. So kung other revenue income amo na ginbutang ko sa akon po affidavit kag position paper sa kaso sang ini nga issue sa nagligad labi na gid sa nagligad to nga the same nga ini nga issue nga gin-maintain ko lang. Okay. No? Nga amo ina dapat. Last to nga bonus nahatag gid man to sa mga employees. Nahatag to kay may approval sang NIA. May approval. That's why I'm very sorry to say no ang administrator subong ginpailan ko ya kaso. Kaya nga, ginaprobahan niya ina, amo nang issue ko against the administrator sang NIA. And this time, nagalaom ka nga gabay pa, ini pamatian, ang imo sining affidavit, dini siya send nimo sa dito sa NIA gyapon? Actually, ang ginamin ko ng affidavit at ublang issue sa paggamit sang kwarta sang kwan. Okay. Consumer sa eleksyon, no? Kag lang isa na sang mga involved dira ini ang administrator sang NIA kag file ko to sa Presidential Anti-Corruption Commission kag I understand kabato na kudi sang notice nga may conclusion na sila kag na-submit na sa President for his disposal. Okay. Oo. So, ano matabo sini? Sa sining bonus nga intended for the employees sa anniversary bonus, mahatag ni or bangod sang pila ka magin raise a question basi mapending ni anay kag hindi anay mahatag sa ila? Actually no to be transparent ginatag na ang 7,000 kay nga sa akon gani di no gintextan ko sang 24 kay may anniversary celebration sa SMX ang 24 sa Seneco why ko to ka-attend kay daw may kuan ko ya ginaayos ko sa mga importante mga bagay personally ti ginteksan ko nga ara ng 7,000 ko siling kodra lang na anay ang 7,000 na isa to be fair kuan na siya practice na siya so ang 7,000 na sa practice na sa meaning may ginatawag sa labor code and article 100 non-diminution of benefits of the workers no hindi na naton given na sa that is so ginapanghatag the same is true sang nasang 2019 no sang 2019 ginhatag to anay ang 7,000 kay ang bilog nga
nga amount way pa naaprubahan Okay. kang NEA. Pag-approve sang NEA, ang remaining in atag sa mga empleyado. Aha. So ini matabo man ni nga kung maaprubahan sang kwan sang NEA, Mm. 7,000 ang remaining ihatag gila guro sang management na sa no. Okay. Pero ginapangabay man lang ko no nga ang nagagwa ng istorya no nga ginbulabog ko, okay, I stand and firm with my what I have did and I'm willing to face any consequences. Kag kung may sala ako, you just file a case against me and I'm willing to face it, no? Okay. And gusto ko lang nga naghambal kamo voluntary. Yes, bisan sunugon nyo lang kwarta ninyo nga ginhatag sa inyo ang 4,000 nyo o kung pila pa, voluntaryo na ninyo sa paghatag, no? Ng mga kung sinumla kabaton sa siniko kay inyo na iya gusto na inyo na iya diskresyon. Pero lang tawabla ang sitwasyon lang. Ginpasakaasa na siya para hindi kay ang intensyon ipanghatag nyo, no? Okay, inyo na iya diretso, no? Nga pag voluntaryo nyo na paghatag o ay sing may makakuan sa inyo. Makapilit si imo, be. Makapilit sa inyo. Ah. Pero klaro nga nagakumod da kakadamo da nagreklamo antes ina tisubong gani nagagwa na siya sala man kami kay naging sugid namon kay si Roy ba nabulabog ano pa kwat city mail lang. So I'm very sorry again, no. So I have to speak, no, nga hindi na pwede nga tabunan ko lang ang mata ko kang magpapulungol-bungol lang ko. Pero dira sa inyo, sa may Seneco board, kamusta ang relasyon na dira from the president down to the other member of the board? Actually, we are united man lang sa mga issues, no, kay Kriko ng Okay. tawon naton. Ang 20 naton nga latest categorization, kag na-maintain naton, no, and amoy na dira naton makita nga we have sa Seneco may full cooperation and unity lang. Pero may mga bagay lang kita da man. Of course nga we are in a democratic space. May mga bagay da nga pwede nga hindi may lain-lain ang opinion or stand, no? Okay. So, aside from exposing sa sining panibag-o na naman, nga issue dira sa Seneco, are you contemplating also to take legal action parte sini? Actually, no, ginahulat pa ko ang kwan sang NEA approval. Ginahulat pa to, no, kay again, no, sining naton, ginalantaw naton kay iya magina sang empleyado mo. Again, no, okay, may pending pa ko na no, legal, on that issue sa nagligad, no. Kaga ako I'm not siguro kung wala namang tala sa Seneco, mangin consumers advocate man kita, no. Kaga mga malantaw magid kita palayuno naton liwat ang pag lantaw sa Seneco pag para sa kayuhan sa aton institusyon. Ginahimo naton ini for Seneco mo and for its consumers. Kaya Action Art na halin sang 1982 na dumduman na nga may ginasulat na da sa opisina sang Seneco that Seneco consumers are the lifeblood of the institution, no. Okay, So, okay. muna siya. Sige. On that note, may tugon ka sa mga consumers, hindi lang sa imo sinidistrito, kundi sa mga konsumidor sang Seneco. By the way, sa iban nga mga electric cooperatives, may amo maning nga mga bonuses kinahatag. Actually, no, ito bumayagin pamangkot mo na Action Art. Thank you for that. Sa Nagligad, may meeting kami sang ECAR 6, Electric Cooperative Association of Region 6, no? Tanan lang electric cooperative sa Panay and Negros. Kag atutong campaign manager, no, hindi ko lang pag-mention, sang Okay. IPEC. Kay ginpamangkot namon to sila, no? Actually, nagpamangkot galing presidente sang board. Kay siya to represent presidente sang board sang Seneco, si President I. Carbon. Daw ay nyo nga na-liquidate ang ginpaamot sa inyo, sa kampanya, if they're willing to liquidate. So, sa pamangkot, bilog ni siya, hindi lang ako isa nag-file kaso, no, sa ini nga isyo, Okay. kundi ang GM, halin sang Bicol, General Manager, ganito sang Bicol, upod ko na nga nag-file sang kaso, jointly, sa ini nga isyo, kay nationwide ini nga nagtabo sa Nagligad. Okay. Kung tagaan bonus, buhinan para sa mga ginatawag advocacy fund. Aha. Ang amo na natani bla, kung amo mo lang natani ang kanami lang di tani kay may cash operating budget man ang kada electric cooperatives. Kung may advocacy fund, itingob na lang da
para sa kay performance kung itingog na lang da kag kung halimbawa ng 4,000 kung pila na ang total amount na ibutang na lang sa cash operating budget kaya kung Okay. gina-transparent man na sa agma mo kag ipaprobahan man na sa niya. Okay. No? Sige. So anyway, thank you gid sa information and hopefully mangin bukas sa gyapon ng imo linya if in case may ara kami sa lugang pagin nga pa-clarify sa imo. On that note, Vice President Roy Cordova, sir, thank you so much for the time and good morning sa imo. Madamo kini salamat Action na Art and kaluyan kita sa mga Diyos tanan. Alas 8:35 na, no, i-try ta niya, pa-explicar man sa iban pagin nga may membro sa Sanayco Board and accounting siguro nila nga maka hatag sang dugang information regarding sini. No, kay tisiling ni Mr. Roy Cordova, ang iyang lang gina-question, why siya hambala nga hindi maayo ini kay dapat giman deserving giman ang iban na mga empleyado o ang mga empleyado sa Sanayco nga nagpangambudlay. Galing tisiling niya, dali lang. Lalo naman nga, may ginabuhin gihapon, nagligad to, gin-support sa eleksyon, sa ila siling nga party list nga ginasuportahan. Tisigat the same mga konstandira. Nanong palayag diri sang Sanayco President and other division or department head the management sa Sanayco, nanumambal nila sini. Ibaloon tayo na mga ka-aksyon kay kinamatarong sang tagsa ka mga member consumers sang Central Negros Electric Cooperatives nga makaibalo regarding sa sining nga issue. Ang nga makaibalo kung nano ang estado, nano ang sitwasyon kapin pagiti ang ginaistoryahan ta diri kwarta. Ti mayo man nakaiwan man na sa mga empleyado pero ti may mga question nga gina-raise kag nagdangat na may ara na subong nga pag-question man nga ginhimo ang isa ka consumers group nga hindi sila conforme regarding sa sini nga lihok. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Napamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanad Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod yun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat.
Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan,
sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo. Time maras 8:51 na. Kadasig na sa tiyempo naton. Pabalik na diri sa inyo para tuntunan aksyon hotline. Jan Acosta, good morning. Melchor Baroca Rombinis. Kagawad may agad si imo ha. Mayo lang nga pag-monitor. Karon nga agad diri sa aton sining pagpangalagad. Araman si Gerson Ruiz. Araman si Attorney Dan Bondivilla. Tony Ton. Ay, Tonton, musta ka na ba? Hidlaw man ta si imo ba? Si paring Jerry Chopoy Magbanwa, Lipong dira sa Macau, China. Marisa Galupis Panisales, ma'am, may ngaga. Attorney Tiktak Villanueva, Nausang Commission on Elections, gimaras bala ni si Attorney Tiktak sa bumo. Erlinda Soriano, sila nga ginatamyaw lang. Si Jonah, si Bongbong Soriano, ato man, pakitamyaw ko bi kay Jonas kag Bongbong. Napatay ko ng ilatiya si Imalandero sa Buyong Pebrero 26 Lubong. No, ginapabalogro si Jonas na si Kwan tiya. Nya kuno na si Imalandero siling Chaylinda. Bongbong Jonas, sinanay nyo, pagi pa di sa ako na to ni si Chaylindas Manila. Thank you, kita. Philip Laurente, Havilla Noyos, morning. Thank you for listening. Ang ibang guro karon na lang nyo, kinukudamo, gid si Manang Lani Arancilio, Romy Itabag, dira sa Manila, morning. Kasa John Rolin Marfil, Araman si Sunny Boy Arnaldo Paladar. Good morning, Parikoy. Paring Aladin Verga Fria Salas. May ngaga paring Aladin. Araman si Congressman Attorney Carlos Isagani Zarate Sambayan muna. Monitor man si paring Butch Gasper Jr. Araman ang San Enrique PCR. Thank you, gina. Attorney Arnel Sigi, good morning. Kenalo Sagay sa Tokyo, Japan, Kim Shastres. Si paring Richard Pauyon. Oy, Brigada Richard, good morning. Marlon Caniete, morning man kay retired Colonel Placido Hintulio. Salamat na sa imo, may lang ang pagmonitor. Kag-araman si Jordan, si kuano sa USA na ni sila. Si Nonoy, Glenn, kag sa kay misis niya, kay Girly, morning sa inyo da. Elizabeth Malaka Gamala, no, good morning to all the listeners, especially to Malaka family. Thanks, God bless, and more power. Now, thank you for listening. Ari pa, isi-sound talaga niya kay Kadamo, ginabi. Mels Benedicto, Rosan Ilumba, morning. Uy, along ka mo, grabe yung mga aksidente, subong, no? Ara na si Action Doors.
itawgan ta na iliwat tabi kay may mga aksidente kitang ginapalo up dira sa may, I understand do, iba mga galong na, may isa na naman ka-aksidente. Dira sa South to, may balos man, may aksidente man, amo na nga halong gina, kung nagamaniyo sa salakyan, bukidaw gid, nga magpadalagan tudo. Action Hotline. Siya lang kuno manawag, okay si Action Percival Villamor, morning. Nya monitor ko via FB, tamyaw lang akon pinalangga sa Barangay Udyong, Moises Padilla, Geraldine Rigala, Lola Aida Bangkaya. Grabe nga pagpalangga, imo ginapaagi pa sa online kag sa on-air ba? Action Hotline. Si Butchi Daday Carbulico, Meljan Benedicto. Wow, morning dira. I was watching live here in Singapore, siling ni Butchi Daday. Si Councilor, former Councilor, maninay Alex Paglumutan, morning si mo da. Sa bata ko na sa Palawan, God bless ko no. Naraing tatayalin kay Butchi Daray Carbulico. Ayos Gisa Chavez Maningo, morning. Oyen Colmenares, Alexandra sa Easy Rock, Bacolod, ng ating counterpart sa FM. Action Hotline. Great lang akon, mamag, pamatigid siya sa imo, Herminia Patenio, kag family Patenio. Thank you Gray Ondi Canisio, Heaven. Araman si Herna Pampluna Las Piñas, Bowie Julingo, Nelda C. Guanze, good morning. Merci Sar Launon Leonor. Noel Mermos, ta ka na, tatay ko, no? Upo naton sa kabalikat kag sa riskyo, no? Salamat sa inyo da. Action Hotline. Bro pa naton sa guardians. Andrew Juanites, salamat. Martin Gonzales, araman si Maymar Fernandez Estrella. Sinya, Sir Art, good morning kay sa officer members ng OTTG. Good morning, kaghalong sa pagbiyahe. Halong gida. Kay ng Jean Pabilio, Action Art, good morning sa tanan nga taga Mulubulong nga taga para sa Luzon. No? Thank you sa inyo da. Daisy Minyo Mingan, Sir Andy Delgado sa Japan, good morning. Action Hotline. Ruben Lugarta sa US, si Joseph Pacifico, ng Manit Poblador, JC Diquilato, bro, morning. Bong Valencia, Ramon Monsing, sa kay Maninoy Vic Borromeo, kay Monsing Borromeo, morning. Matit Losada, good morning, ma'am. Barangay Kapitan Juan Zuniel Malayang, good morning, man. Si Roger Montalvo, Maninoy, morning. Thank you for listening. O si Gerson Lapinig, Maria Afi Onabia Ramirez, good morning. Tamiolang family Onabia, sa Garol Tampalon, kag family Ramirez sa Barangay Urong, malas-balas, may aga lang sa tanan, salamat gid, no? Loncia Pacaldo, good morning. Great ko lang si mama ko, kag papa sa mayong pamahaw gid, at to sila sa bukid sang Turkey. Salamat ni madamo, God bless. Programa mo, Loncia sang Maricalom, si Palay City. Mary Grace, Eugenio Fermin, good morning. Elsie Lea, salamat. Mayrin Incia Fabiano, good EM. Action Art, happy birthday lang dira kay Angie Valdisma. Jocelyn Kalamaan, thank you gida sa mga nag-monitor via Facebook Live. Good morning, Action Art, blessed Ash Wednesday. Thank you for listening. Ayos. Way pagid ka sabat gyapon. Kaginahulat naton no. Dira sa may area sang actually gina-check naton. Way pagid siya kabalik tawag dire. Itawgi lang siya biliwat bisan inisyal lang kay para makakuha ta sang information na siya. Action Hotline. Ang hepe sang Binalbagan PNP, partitioning aksidente nga nagluntad sa ilaho sa Binalbagan, na ano mga daw katrasado sir sang investigation no? Ano ang bisan inisyal lang naton nga report nga makuha naton no dira sa Binalbagan PNP. Okay. Ang report na kuha naton may napatay gid no sa sining aksidente. Action Hotline. 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio.
Ako si Dr. Faye Abigail Fortich, isang private medical doctor. Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Action Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Areglado, way nagikot tiyempo, alas 9:18 na ang iba naman mensahe, pakaroon na lang na sa aksyon BBB program. Damo aksidente nagluntad, pero naway pagin detalye mga hepe nila, naway pagin sa mahatag karon nga aga. Action Hotline. Ang aton lang reminder sa inyo, hindi magkalipat Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. No, muning isagin na maghatag pa siguro nga mangin mabakod ang inyong immune system kag resistensya sa lawas. No, tandaan paliwag ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, bastante man sa vitamins kag minerals nga magabulig agod nga malayo ka sa anuman nga pamalatian. No, parisan mo pagid siyang tea at iway kagid siyang worry. Tandaan na nagabulig pa para hatagan solusyon ang inyong problema sa insomnia. Natandaan palihog, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Action Hotline. With action Henry Espulgar sa technical side, backup si action J.M. Baikin, kag action Dorel Cabato. Kung naman action Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,